Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalog ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyong sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado sa 14 na bulan sa Agosto tuig 2021. Anano ang malita kag isyu nga aton idulong sa aton tagpalamati. Porte ang kuwasubong kahapon arangkada Department of Health, subong ya Department of Transportation naman. Subong man palasyo nagmando sa PhilHealth oy bayre ang mga hospital. Karon nga aga managtag naman kita sa ikatatlo nga hutong sa aton SAP. Oy, sinong mapalaron nga magabato naman sang 500 pesos nga cash. Ang una nga hutong sang aton isyo idulong sa aton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Inarangkada naman sang Commission on Audit, panawagan sa Department of Transportation. Hoy, kapaslawan, wala kabot, pinabayad nyo lang ang mga motorista sa mga salakyan kag subong man sa aton sini mga driver. Piliyor nga i-release ninyo. Pila pa lang ang mga na-release ninyo nga plakas ang salakyan kag motor. Mga 2.559 bilyones nga balor sang plaka nga wala mapanagtag sa mga nagapanag-iya sang salakyan. Porte ini, grabe, nagpasalig mo, pinabayad nyo ang mga operator subuman nagapanag-iya sa salakyan kag motor, ang plaka wala kabot. Alin sa tuig 2020 ang annual tuigan nga audit report sa Department of Transportation
siling sangkuha sa 12,771,000 kabag-o o kon mga motorcycle nga plaka nga suno sa report ginbaligya ninyo kay wala pa ma-deliver, may balanse pa kamo. Ang iba na deliver jutay lang, pero ang balanse nga wala ma-deliver nga plaka 8,120,837. Sos puwerte. Nakabayad na ha. Samtang ang mga motor vehicle nga mga 3,413,624 nga ilistlan nga plaka bla nga pinabayad nyo sa itong 2015, mga 781,322 lang ang na-deliver pagkatapos ang tuig 2020. Pilang balanse nyo? Kadako-dako, mga 2,632,302. Tisiling sangkuha, perte kamo manukot. Ginsukot sang Land Transportation nga opisina sa dalom sa Department of Transportation, pero wala ninyo ma-deliver husto ang mga plaka. Lantawabla, ang plaka sa motor taga 120 ang bilog, 450 ang plaka sa mga motor vehicles. Wala ninyo ma-deliver. Di bangod sini siling sang Commission on Audit, aber iklaro nyo ini, mapanagtag pa ini o kung hindi na. Kadako-dako, sos, bilyon ang presyo, milyon ang wala ma-deliver. Nabayran na, wala pa mahuman, ay siling sangkuwa nga di nagkadtong kwarta kay ara na binayran ina sang mga nagapanagya sa salakyan kag motor pinanukot nyo pagkatapos ang plaka hasta subong wala kaabot sa pagkadamo-damo sang wala kaabot ang kwarta ara na ang plaka wala kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic doon, ng traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, Action Radio Philippine Standard Time, las 6:42 ang masunod nga isyo. Idulong sa Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Malacanang, siling sang Malacanang, nyahoy PhilHealth, Philippine Health Insurance Corporation, abi ariglahana ang balayra ninyo sa mga hospital. Kahapon, siling ni Presidential Spokesman Harry Roque, siling niya, bayran tang utang ta sa pribado nga mga hospital nga kung hindi naton sila pagbayran, kag maguntat man sila baton sa mga pasyente, labi na subong nga gagutok na ang pasyente nga ginigo sang kagaw nga COVID. Nya wala kita sang nagakaigo kag bastante nga hospital sa gobyerno. Kinanglanta ang mga pribado nga hospital. Kung hindi ta pagbayran ang mga utang naton, kag kung hindi na sila magbaton, madisgrasya ang aton siniprograma, ang aton pagsabat sa kagaw nga COVID. Gadamo na nga ang iyas ni nga bata, gamuad siya. Nya kilalan bayran tanan ni. Hindi naton pagpadugayon. Kaya kadamo na sa mga hospital may lagko maka-sustainer pa. Ang gagmay hindi na magka-sustainer, hindi pa naton pagbayran. Pila kadlaw niya, makibot lang kita, maghambal gani mga pribado nga hospital nga hindi na sila magbaton sa mga pasyente sang COVID, disgrasya gi kita. Tisiling sa Malacanang, bayre ninyo mas temprano, kinahanglan ta ina ang ila lugar, kinahanglan ta ina ang ila serbisyo, labi na subong nga may pandemic. Kaya mo nang mando sa Malacanang, nya hindi nyo na pagpadugaya pa. Kung may money kamo, bayre nyo. Kay kon pag-abot siyang tsimpo nga madisgrasya kag hindi na sila magbaton pasyente, diin tadalon ang aton mga pasyente. Subong gani gasulubra na, sa salakyan na lang inabutangan oxygen, pananglitan nga hindi mabayran ang mga pribado nga hospital, diin tada karon dalon na pasyente. Babaw lubi, bayre nyo para nga maatipanan ta kapangatubang kita sa pandemic
nga pangatubang kita sa madamo nga pasyente kinahanglanon ta ang mga pribado nga ospital. Amoy na siling sa Malacañang, now na bayre nyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Pagbalik naton, Sinong Divinas, sasap kita pagkatapos ini. Madamo na sa atong mga kasiman. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Philippine Standard Time, las 6:49. Dili na kita. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Engineer, okay na? May ara na kita? Okay, may nagabot ng aton engineer sa sini nga agabi. Standby! Sa
anniversary sa ARV for what? Ato mo lang 500 pesos po daan kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tukot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong gamwa. Sa anniversary sa ARV for what? Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Areglado, may nagabutan ng aton engineer. Karon nga aga. Hello, good morning. Hello, good morning. Nangyada? Si Maria Pini. Oo, sir. Maria P, pila na edad ta? 61. Pubil bagali, no? Dalaga. May bana, siyempre. May ako na. La Castellana. Oo. Sige. Maria P, kasimple lang sang pamangkot ko. Ari, pamati mayo, sa aton balita, Aksyon Balitang Bayan numero 1, kundi nga ang kurmanda si Action Boy Duran, ang pamangkot ko mo ni. Si Action Boy Duran, istrikto ni siya, tinanglan ang pare siya, maayo mag-newscast, labi kang tanan, guwapa. Pamangkot mo ni. Sino ang duwa ka angkor naton nga babae, nga nagabulos-bulos partner kay Action Boy Duran sa Aksyon Balitang Bayan numero 1, alas 6 ang gaga. Si Dorel Cabato, kag si Dorel Cabato, kag si si Hop. Salazar, Sino? si Del Salazar. Si... babae. Babae, siling ko, duwa ka babae. Ang gabulos-bulos sa pares kay Action Boy Duran. Dorel Cabato is correct. Dorel Cabato, correct. Isa pa! Kay duwa na sila gabulos. Si Del Salazar, asin. Babae. Si Dorel Cabato kag... Si nalipat ko. duwa na sila gabulos-bulos. Puraw na gwapa. Kahit hindi ka na basta gwapa. Okay na? Kilala mo? Hop. Si si Inday Hop. Wilma Sugaton. Duwa sa newscast ina. Sa aga. Kundi si Dorel, ang isa sino? Isa, duwa ka babae na. Dali. Panumdum, 500 na. Dali. Hindi panumdumagid. Dali na lang. Ay, karon ma. Imit lang ko na karon. Namurag-muragat. So, si Action Boy Duran, si Dorel Cabato, kag si then Hello, si Eden Abuso. Namurag-murag. Ay, sige. Hatag na lang ng 500. Daw medyo lipatan mo si Eden, ha? Magsiligaw ko na guwapa duwa na. Si Dorel Cabato, kag si Eden Abuso, man si Action Boy Duran, stricto ni siya mo. Wala ni siya kapares nga hindi ka balo mag-newscast, kag kinalan guwapa ka. Sige. Maria P, okay na. Thank you, Gid, kag ikaw ang magabaton 500. Sulata lang tawag na mo, ha? Thank you, Gid. Congratulations. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6:54 sa uluhan nyo, Gid. Ang mga angkor, ha?
sa anibersaryo sang Aksyon Radio halinsaga hasta magabi. Di kinahanglan sa ulado nyo ang tanan nga ngalan sang mga angkor dire sa Aksyon Radio. Managtag kami mo, mapalupad kami sa Martes ika-52 nga anibersaryo sang Aksyon Radio. Halin sa kagahon sa magabi, balbal kita sa aton sini nga pangregalo. May kangtanan sa 52 nga anibersaryo sang Aksyon Radio. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Standard Time, lasay 58. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Sa Bacolod,